proyekto nga ginalauman makabulig sa pagpasanyog sang syudad. Malipayon nga ginpakigbahi ni Mayor Jerry Treñas. Malipayon nga ginpakigbahi ni Mayor Jerry Treñas ang mga nagapadayon nga proyekto sa syudad sang Iloilo, kadungan sang flag ceremony. Suno kay Mayor Treñas, pila ka mga kongresista kag mga kaopdanan sang alkalde sa League of Cities ang nagpalabot sang interes kung ano ang sikreto sang syudad nga makaganyat sang mga dalagko nga mga pribado nga sektor agud mag-invest sa Iloilo City. Ini matapos ang permahanay sang Lease of Agreement sa tunga sang lokal nga panguluhan kag SM Prime Holdings Incorporated para sa PPP project sang Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market sang nagligad nga semana. Kadamo sa mga upod ko sa League of Cities kag mga upod ko sang una sa Congress nga nagatawag sa akod. Kung ano kuno ang ginaubrata para nga maka-entice kita sa mga dalagko nga mga developers kay ang ila kuno gusto man nila ipaubra ang ila nga mga markets kag iban nga mga developments. Ang isa nga nagtawag sa akon si Congressman Raul Dasa nga abyan sang una sang amay sang aton Vice Mayor. Kay ang iya kuno nga market dito sa ila nga probinsya do Catarmanto, siya pa nagpaubra sang gobernador siya 30 years ago. Kag dilapidated na kag kinahanglan na gid ipakayo. Ginapangabaya ako nga kung makalakat ko kuno sa Manila, bisitahan ko siya kay 87 years old na siya, nakulbaan siya magwa bangod sa COVID. Kay mapatudlo man sila kuno upod sang iya bata kung ano ang aton nga ginubra para makuha naton ang SM Prime Holdings. Isa pa kadako nga kumpanya ang nagpabutyag sang interes nga magpatigayon sang proyekto sa syudad. Kag ini ang ginatun-an na kung ano ang maayo nga PPP project. Si Francis Sebastian nga chairman sang GT Capital, katatlo yagid ko gin-text sang nagligan ka weekend kay gusto man siya kuno nga mag-PPP ang GT Capital diri sa Iloilo. Kung may ara kita kuno bots nga programa nga pwede sila kasulod, gusto gid sila kay daw nahisa sila kuno sa SM Prime Holdings nga nakasulod diri sa aton. So bots pangitaan mo project para nga i-presentar tato sa SM Prime Holdings. Ang pag-rehabilitate sang duwa ka merkado ang ginapatihan makabulig sa pagpasanyog sang syudad, kag liwat nga pagbuhi sang ekonomiya, pinaagi sa pagdala sang panibag-o nga negosyo, ilabi na sa area sang Heritage Zone. Magluwas sini, padayon man ang pagpakayo sa mga plaza sa syudad, dialysis center sa San Isidro Haro, kag condominium relocation site. This is really time for Iloilo City to show that we are leveling up. Ang tanantang markets, ginapakayota. Ang tanantang plaza, ginapakayota. Karon sa hapon, pangitaan ko tiyempo, makabisita ko to sa Haro Plaza naton. Ang phase 2 na lang to ang ginahulat para nga makayo ang portion pakadto sa Archbishop's Palace, no? Dugang pa ni Mayor Treñas, importante nga masaligan ang mga opisyales agud makaganyat sa mga pribado nga sektor nga mag-invest sa syudad. Halin sa Haro Plaza, madiretso ko sa aton San Isidro Dialysis Center. Amo na nga upod sa kay Vice Mayor kag sa mga konsehales ta, mapaubra kita sa mas madako pagid nga dialysis center dito sa San Isidro, 14 stations, no? Para nga at any one time may 14 ka pasyente ang pwede makapadialysis. So kung 14 na times 2, pwede kita sa isa ka adlaw 28 ang aton nga ginadialysis. Ginatinguan gid sang syudad para makabuligid kita labi na gid sa mga pigado naton.
Magapadayon man ang raffle para sa 120 nga condominium units para sa qualified nga empleyado sang Iloilo City Hall. Kag padayon man ang pag-ubra sang auditorium sa Iloilo City Hall nga makaakomodar sang kapin 150 tubtub 180 katawo. Ini ang pila lang sa madamo pa nga proyekto ni Mayor Jerry Treñas agud madala ang Iloilo City to the next level. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.